Magpapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sa ating kabataan. I-Memory. Advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Igor sang Pilar Capis. Wala gid uyon magpangapi apang naganyat ako sang akon utod na mag-inom sang DTX Coffee Mix. Manamit gid man kag healthy sa lawas. Mangod na batyagan kung nga napawang akon panulukan. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix mamuok gyapon ng akon tulog. Subong aga kag hapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:37. Ining oras, ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. Isa ka magrugal umon nga hapon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang aton sila nga pag-abi-abi sa mga ka-K5 naton sa 180 tanan ka mga barangay diri sa syudad. Sa 42 tanan ka mga banwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nga bug-o sa probinsya sang Iloilo. Sa mga nagmonitor, nakatutok subong sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ari kami sa FM band. Kag sa kutob sa mlabutan sang atos nga pagwaragwag sa aton sa lima relay stations na subong sa may bayin sang Quinto Distrito, sa may Banwa sang Sara, kang makaiping sining nga mga kabanwahanan. Nagalanog na dira ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kita man ang nagapanamyaw sa mga ka-K5 naton sa bilog sining nga Western Visayas, sa bilog sining nga Pungsod Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW, sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor pinagi sa aton singa Facebook Live, i-like kag i-share ang aton singa pagpangalagad. Kag sa wala pa mga follow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7. Para sa din ka mga bahin sang kalibutan, basta may internet connection lang, sarang ka mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sa mga pinakaulihi nagaklabo, direkta mismo diri sa inyo dutang na tawhan. Sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo, kag sa bilog nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na
sa papalagad sa programa El Castigador. El Castigador. Diri kita sa adlaw sining Webes, Pitsa 22 sa bulan sang Agosto. Ika-4 ini sa 5 tanan ka mga Webes sa ika-8 nga bulan sa karon nga tuig 2024. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Siyam ka adlaw na lang hulat-hulaton ta, nakakababatian ta naman ang kanta ni Jose Marichan. Ari na kita dugay-dugay sa Bear Months. Ang bulan sang Setyembre, kadasig lagi no, Agosto 31 días pro. Da pamatsagan ko daw pinangbutong lagit ang mga inadlaw. Buwas nga adlaw, wala sang opisina. Kay ang Agosto 23 amo ni ang gindeklarar sa Malacanang nga special non-working holiday para ni sa pagkomemorar sa ika-41 nga death anniversary na ni former Senador Ninoy Aquino nga kuntani ginsaulog ni kahapon nga adlaw. So it's a long weekend mga ka-K5. Base lipat kamo boss ang iba naton nga mga ka-K5. May ara kamo sang transaksyon sa mga government offices naton. Buwas wala sang opisina. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Base lipat bla na ang pila naton ka mga kauturan. So waay sang government offices buwas nga adlaw. Waay man sang klase sa aton sini nga mga estudyante. Bot silingon iban sini mahingagaw pa ni puli no nga mga estudyante ta na para makapuli sa ila si tagsa sini ka mga pulian makapurpahuway man bala mo laing yakon sa balay ikaw nagapahuway na pag bugtaw mo tuya kung kaisa may luto na si nanay kag si tatay pero kung nagaboard ka dire na kung isa ka lang ikaw ga matomatoy mas mayo na gani malawig-lawig ang pagpahuway na sa aton sa mga estudyante kag syempre sa mga empleyado na sa aton gobyerno sa mga private company sabi ang iban sila may trabaho pa Sabado so daw hindi makita kambal nga long weekend sa Lunes amo man way man sa opisina kay ti sa Agosto 26 na katapusan ni nga Lunes basta bulan sa Agosto kita ang nagasaulog sang National Heroes Day mga ka-K5. Nga istasyon K5 News FM. Nakatutok naman ang aton sining nga mga K5 Iloilo solid supporters naton, mga fans club naton. May adayad gingapon kay Sir Sherwin Marcowi, kay Ma'am Nadine Siautong sa may syudad kag sa may syudad sang Pasig, sa may Banwasang San Enrique, kay Ma'am Bings PSG, gamonitor man sa aton sining nga pagpangalagad kay Ma'am Ann Balboa. Na kay Ma'am Laura Sumagaysay, may adayad gingahapon kay Ma'am Rosalia Asong, no? Ga-monitor, bilog nga Limere. Baula, buot na kita doon sa may banwasang Limere, ho? No? Ang signal, alin sa may banwasang Sara. May adayad hapon sa mga taga-banwasang Limere, mga ka-K5. Kay Sir Arman Guay, no? Taxi patrollers naton. Kag lakip lang, kay ikaw na lang. Kay Ma'am Marcel Baluro Kasiple, sa may barangay Balabago Haro. Kay Ma'am Maria Talia Mitsilina, monitor sa singa pagpangalagad man, kag lakip man kay Ma'am Lyritz sa Pilobilio Lapating, no, direktar sa may Kuwait, no, mga OFW naton, no, nga ti pinaagi sini, may baluan man nila, no, ang mga pinakuling nga mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:43 sa atong sining pagpangalagad, kay ina nagbundak ang ulan, no, pero sa iban sa nga bahin sang syudad totalit hilanggid. Pero diri sa may Haro, no, kung sa na pamtang amo sa estasyon sa kakibot kay na paglinagatik atop pa. Jotayan ko dumalagay ko nung lumagatik sa atop kalit imo kay nagtupa ang ulan mga ka-K5. Di pasalamat niyang iba naton nga mga mangunguma. Bisan paano may bendisyon na rin sa aton sa nga kawaan on waay sang anuman nga mga any weather disturbances, no, do hindi takbatsyag sa pagtupa sang ulan, no, ano man lang nga summer subong man, amo ni nga kadamo sa mga nagabatsyag subong, kay ti initan ikaw, pagkatapos ulanan ikaw, ay sus, sino man hindi maglain sa niyang imo sing pabatsyag man, okay lang kung maglain pabatsyag mo, budlay kung maglain ulo mo. Mainitan ka kag maulanan. Subong iga-check na ton ang palibot sang syudad sang Iloilo
Kay Wibes subong pero dok pareho ni subong nga Biyernes. Kay nga at ang balaton buwas nga adlaw, waay sang trabaho kay special non-working holiday. Ibaloon ta ang pinakaluwi sini nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo upod kay Kaki5 Ramelo Palik. K5 News FM. Kampiyon Report. Kaki5 Rams? Yes, Kaki5 mayong hapon. Oo, mayong apon gid. Yari kita karon sa may Commission Civil, sa may dalaan sa may Commission Civil, pasto sa may Haro Plaza. Ang traffic sa buong daw matamat na traffic ang aton mga motorcycle, mga dito sa nga jeep, mga taxi. Tapos sa matamat ang mga estudyante sa ilang mga istilahan. Ang iban siya ni nga mga estudyante base kung mapadugay-dugay kay tinugay ang dalaway pa sang klase base kung karon pa ni iban magwa kay base idlawon sa mga class nila Kaki5 Ramel. Ang mga ganun sa Kaki5 kay pasadaan pero kadlaw nga wala klase. Oo, sa kwan pa sa mabalik mo sa Martes mga adlaw tilaban-laban. Kung maglabay ka na sa Haro Plaza, damo gida sa makitaan mo nga mga kwan, mga lovebirds. Oo. Dahil ay kagida paglabay mo? Oo, may ara naman nagatamat naman sila ka gagawin sa mga plaza. Oh, tay perde na sa Kaki5 Jenny eh. Gagayong yung nga ganun sa Kaki5 Gine. Oo, hapon perde pagyapon. Galing kasi Kaki5 Jenny na gabi niya kagagahon. Nocturnalis Kaki5 Jen. Kung adlaw niya pa'y mulong pero kung gabi galumbayag. So, doon naman, ano mo lang kay break ba? Oo, kung gabi di pa perde pero halin na sa aga kaghapon pero kung makagwa na duty ha, iya na chimpo. Amo na yung malin sa gabi sa kagahon na kay Kaki5 Jen. Yan din niya perdes Kaki5 Jen ha. Oo. Oo, bastante ni sa pagigugmas Kaki5 Jen ah. Oo. So subong sako ni Ban Puli Kaki5 Rams kay ti way sang opisina buwas adlaw kag sa Lunes. Yes, Kaki5 break ah. Sige masakal-sako lang atong mga dalan diyan. Oo, so manug alas 5 nagdan ti Ban na muling buhi sa mga government employees ta. Ti medyo maburubog atin dalagan sang trapiko kay may gagaw ni tanan Puli Kaki5 Rams ah. Oo. Sige. Tapos ang aton kuan ng Simbo subong daw may tsansa nga matupa ang aton nga ulan. Oo, ay kay Gagawin nagali no, ulan. kay tinaglibot Oo. ka man, nagtupa ang ulan pero iban nga lugar sa syudad. No? Why Oo, may mga paano? portion lang. Oo. Kaki5 break na ulan ang iban daw may portion nga wala. Oo. Pero subong sa paglibot-libot nyo, magurugal umon ang chimpot ha? Yes, Kaki5 break daw may tsansa din nga matupa subong hapon. Oo. So mo na, kung adlaw, perte ka init, pagka abot sa hapon, matupa ang ulan, mabasa ka sini. No? Laban-laban na burubatsyag kasi kung nina ang resistensya mo Kaki5 Rams. Yes, Kaki5 break. Mayon na kung makakuan ka, makaklinika di tribayo ka, kay ti may dugang depensas kung lingon mo kag nakamayti si Kaki5 Rams. Yes, Kaki5 break. Salamat kay Kaki5 Rams. Sige, Kaki5 break. Kaupod sa patrol si Kaki5 Jen kayo na kag si Kaki5 Jim. Hindi magkalipat mabinom kang DTX Coffee Mix nakakapika na nakadetox ka pa. Report di kang sa distrito sang Haro ini si Kaki5 Ramilo Palik para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay Kaki5 Ramilo Palik. Sa pinakuli naton nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Gautoy-utoy gikadlaw si Sir Rino Alinciagaw. Gamonitor na kung sa may Mega World area na kay Ma'am Alma Iscarmoso na may rayad gingapon galano gid ang tingog mo hindi boring buhay na buhay gapamati gid. Sa din si Ma'am Alma nga area kay Ma'am kay Sir Itan James Sarmiento no sa sulod sang Bacolod may rayad ging hapon. Alas 4:49 sa ato sa pagpangalagad. Ano ba lang malabing talupang doon sa mga balita nga ato si pag-istoryahan sa ning Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Enrico Surita Jr. Ang inyong El Castigador. Ang duwang nga mga upod ni Banban Mayor, suspended Banban Mayor Alice Guo,
na detain to subong sa may Indonesia, no, kag pabalik na diri sa may pungsod Pilipinas. Ang ining duwa, no, ang isa diri amo ning utod, no, ni Alice Guo, kag ang isa diri amo ning naga-operate, no, sa isa ka sa Philippine Offshore Gaming Operator o kon ining Pogo. Ang ginamin nato ni si Cassandra Leong, no, kag ining si Sheila Guo, no, na intercept dito sa Banwa, sa may Indonesia, no, kay ti base information sa Malaysia naghalin sa may Pilipinas, pakadto sa Malaysia, nagpakadto sa Singapore, nagpakadto sa Indonesia. Kanami ba, no? Pamasagan ko daw enjoy sila sa pagtrip. Sa pila ka adlaw mo, libot mo yung 3 ka pungsod. Pakadto ko sa Malaysia, pakadto ko sa Singapore, pakadto ko sa Indonesia. So dito na dakpan ini sa aton mga authority, pero why may balbuan ko na nun ng ila sing violation? Kaya tigi pagbuwa na niyo ang ila sa ning ngalan kag ipangkanselar ila passport, no, sa saling mga nakapalagyo including na si Bamban Mayor Alice Guo, no, ti laban-laban ba si kun ara malangda si Alice Guo man sa Indonesia, no, kay ti ara na makaupod sini ining si Cassandra Leong kag ining si Sheila Guo, mga ka-K5. Mas maayo ni kon mabalik diri sa may pungsod Pilipinas kay kanamo sa madapat nga sabton, no, diri sa aton labi si Mayor Alice Guo kon hindi madakpan si Mayor Alice Guo. Bilib tagit sa koneksyon niya sa may Indonesia kung nakakadtog iman to, no, big time ang iya sa ning koneksyon, no, hindi basta-basta, but we hope, no, ining si Alice Guo madakpan kay ti kadamo ni siyang sa labton, no, diri sa may pungsod Pilipinas, sa labton niya sa mapumulyong Pilipinhon, no, regarding, no, sa saring pagtunto sa aton isipab na timo hindi timo Filipino citizen, kapalagan timo ka mayor pa timo, ka-operate ka pa ka Pogo, no? Grabe gimang Pogo, no? Umpisa nga gimpang-ban ang Pogo. Why nagiman ka huni ang cellphone ta nga kung isa ka panunto, kung kaisa ka pasa sang link kamo ning sudlan mo, no? Why nakita sa may nabaton sini nga mensahe isipap laktuig ang pag-operate sang Pogo diri sa aton, no? Pila yan ka billion of pesos, no, ang napatuntuhan sini sang iban, no, mga online games sini, no, mga kun ano da nga sugal umpisa ginban ini, no, daw ay nakita ka baton sa aming sahi, no, parte ni sa mga gamings online mga ka-K5. So amo ni ahulat-ulaton naton kag syempre ang investigasyon, no, bisa malakpan pa si Alice Guo, basi lipatan sa iban, no, nga may mga dapat diri nga sa labton, no, dapat diri nga may manabat kung sino man nga Pinoy, no, ano papalagyo sa kay Mayor Alice Guo. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Daw 3 ni ka komitiba, no, ang ining nasambit sa nga magauyat sa kaso, no, regarding sa pagpalagyo ni Mayor Alice Guo. Alas 4:53 sa ato sigapag pangalagan. K5 News FM Flash Report. Sa sabi noon, may kuhaan kitang flash report. May 4 ka mga estudyanteng pangdala sa ospital matapos nagkalipong kasunod sang pag-igo sang kilat malapit sa eskwelahan sa Banwa sang San Joaquin, Iloilo. Para sa flash report, Kaki5 Kimberly Caluyo, go ahead. Kasi 5 Enrico, nagkalalipong ang 4 sila mga estudyante as per latest information. 4 pa lang ang gindala sa may hospital kaki 5 Rick, no? Kasunod sa pag-igo sa kilat, malapit sa ila sining eskwelahan, dara sa may barangay Kataan, sa may Banwasang San Joaquin. Pero as per the latest kaki 5 Rick, gina-verify pa sa San Joaquin MTS kung high school o kung elementary. Barang plasada, gali kaki 5 Rick, do sagwa naman sang ila sini nga eskwelahan na igo girbalay ang kilat o galing kay grabe siguro ang nagabong kaki 5 break ang impact nakulbaan ng mga estudyante kag dito nung nagkalalipong kaki 5 break kag gindala sa ospital. Pero yun klaro sa aton sini kapulisan nga wala siyang direct hit o kung wala kay dia sang balasang naigo may nakaangkon sa pilas
sa siling pag-igo sa kalat malapit sa isa ka eskwelahan ka K5 Rick. Kaya kung kaisa kibot kani ka K5K mo, no? Basta gani magpangilat, may kasunod gina nga daguob la. No? Pero actually, dungan man lang na ang kilat ang daguob. No? Based sa science ko, no? Nga mas dasig ang pag-travel sang light ikumparar sa sound. No? Amo na, insakto mo ko K5K. Basta kung makigan ko ma-extract ko sa science, ha? Pero amo na pakibalo ko no? Ang once nga manutisyahan naton, once nga magpangilat, sure ball na sunod di sila daguob. Pero actually dunga na ang daguob, no? Kag ang kilat o galing kay tiamo na ambal nila, ang lights mas madasig ang pag-travel ikumparar sa sound. So ang impact sini, ang kilat niya planik voltahe nga kung sa kuryente ka K5 kimo. Kung kaysa sa malapit sa imo. Oo, malapit sa imo na kung may iguon da kakilat pasi ko ng impact sini kinulbaan ka nagkalatumban ng mga kabataan. Yes, ka K5 Rick, siguro kay ako sa unaman gani ka K5 Rick sang elementary ko high school. Hadlok ko sa kilat ka K5 Rick, bisan tawag na bisan layo ang igo ka K5 Rick. Makulbaan ka gid especially ni sa mga estudyante, mga minors pa lang ka K5 Rick. Diba sila nakita nila mismo ang pag-igo midsang kilat sa partikular nga porsyon malapit sa ila sa nga eskwelahan. Aba sila nakibot sila or na-trauma ka K5 Rick, do may shock bala sa mga insidente kag naglalain na ila sa niya nga pamatyag. Pero mayo lang kay wala man sang naigo kin klaro man sang San Joaquin Municipal Police Station na wala hindi mismo ang eskwelahan no ang naigo sa sining kilat, kundi malapit lang sa ila sining eskwelahan ka K5 Enrico. Pero why masang reported nga may naigo nga kilat abi bisan na hindi ni mga estudyante? Sa karon ka K5 Rick, ongoing pang investigation sa aton sining San Joaquin MPS kay do hapon naman ni natabo kay K5 Enrico. So ang iban na nagapatrolya nga aton sining kapulisan kag gina-verify ang iban pagid nga information dira sa may barangay Kataan. Medyo malayo-layo naman kuno ni ang barangay Kataan sa may proper nila kaki 5 Enrico. So far ay hindi man gid tanto man ka ma-conscious man ang iban sa mga estudyante na sa karon pero gindala lang sa ospital due to shock kaki 5 Enrico. Kay kung isa man tisyan tabigan kay ina grabe ang init no tapos nagtupa ang ulan. So may tendensya gisa nga grabe gini ang pagpangilat sa kaki 5 game. Yes, good ka K5 Enrico. Usually, especially kung mga uma-uma, damo puno, kung kaisa dira abin nagabangga, bala ang pilat ka K5 Rick, dira usually, bisan sa mga uma-uma, damo ka experience ka na mga matagas na bala nga puno o kung mga niyog, dira sila nagabangga kung wala na sila sang maiguan bala ka K5 Enrico. So usually, amo na ang senaryo, no? Kung kaisa ganin, mautod pa ng puno o kung ano man ang mabanggaan sang ngipon sa kilat ka K5 Rick. So hulat-hulaton ta lang no. Kag ay man ni direkta na igo pasikin pa kuan ni mga outpatient paning apat ka mga estudyante ka K5 game. Yes, ka K5 Rick. Bantayan na nato ng latest karon sa may San Joaquin Municipal Police Station kung kamusta na ang condition sa mga kabataan kag kung ano gid ang senaryo dito sa may area ka K5 Enrico. Flash report nagikan sa patrol upod si ka K5 Ramelo Rams Palek in naman si ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita at Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kid kay K5 Kimberly Kaluyo. No, regarding sa saning nagkalipo nga mga kabataan abi ko ganikin pang poses naman. Galit imo kay sa impact ni siguro, no, sa grabe ang kilat nako sa ila sa nga eskwelahan. Pero ginaklaro na to ay man sa direkta ni na igwa. No, bala mo ti ang kilat ni pila ni ka voltahe nga daan sang kuryente. Di kung kisa sa impact lang, malapit ka sa area, basi ko na mo ning rason kung nga ang iba nagkalatumba, nagkalipong, di pagdala sa hospital, pero ginapacheck pa naton kung elementary o kung high school, ay nasambit siya nga mga estudyante. May dayan man nga hapon kay Ma Maria Angelita Aboilo Caporte, na nag-monitor sa may Tikod Lapas, kay Ma'am Norma Dana Baldoque, kay Ma'am Helen San Diego, nag-monitor from Hong Kong, kag kay Mikay Machoko Gavili, nag-monitor man sa Hong Kong, kay Sir RG Balansa Clanoy, ato sa taxi patroller, sa kay Ma'am Alma Escalmoso, ara subong sa may banwa sa nga Igbarat.
Kumusta ng taga Igbaras, no? Inuulanda subong Ma'am Alma, no? Kay Ma'am Laura Sumagay say more or less 15 kilometers ang kataan, no? Sa banwasang San Joaquin, no? Ano ni pakadto sa may area na sang Antique, no? After sang town, no? Ang ang barangay kataan, no? Kay Ma'am Lyritz Pilubilyo Lapating, no? Halong kita subong lan magluguom ang palibot, no? Diri sa announcers booth mabatian tang kwan ang kwan sini ang bation ang daguob, no? Diri kay magruguom subong ang ato sa sitwasyon diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Ang ato si karon nga pagbalik iga-check naton ang report ay sa nagligan may reports ka kay 5 aron, no? Nga gin-abduct ko, no? Sa may banwasang Saraga. Pero kita daw hindi man magpati kaya ang iya sa nga rason daw hindi man consistent kag daw hindi man patihan. Tidiri ginklaro now sang Saraga Municipal Police Station nga waay sang abduction nga nagakatabo mga ka-K5. Kaya check man naton karon report nga K5 Karen Badilla, no, direkta mismo sa may bahin sang Police Regional Office 6 nga ang publiko wala sang dapat kawalakan tuhoy sa report nga may nagapang-abduct kay ini hindi matuod. Nga istasyon K5 News FM. Sa piyak na bahin, may epekto ang El Nino nga naglalabay sa aton kay ang palay production sa Western Visayas nagdubo, no, sa second quarter sunod diri sa Philippine Statistics Authority Region 6. Kag sa piyak nga bahin, si Barangay Kagawad Robig Galiano nagpungko na, no, bilang acting punong barangay sang Barangay San Isidro Haro kasunod sang suspensyon ni Barangay Kapitan Rondela Wanesa. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kagsaybayin sang Iloilo City Hall, voters registration ko ni Anay Mayor Jed Patrick Mabilog deactivated na. Paano ni mag-activate? Kaya tigagwa ang ngalan na ni Anay Mayor Jed Patrick Mabilog nga base liwat nga makabalik diri kag magapadalagan na diri sa may syudad sang Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hindi kay balita sa ato sa nga pagbalik, palihog standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Tauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May maginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, maganis sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit so bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once balaan nila nga ara ka sa K5 News FM.
Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos no nanananian na sila kaya kay Sir Rega kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ila nga programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, taga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay dagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya, nagayuhom, yung ako na bala, ang bala sa tao, yan lain, magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Pamla, bisan ng mga katigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na ko na ya. Namiyan ko sa estasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado, solid nga taga K5 88.7, kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice, it's a bell of freedom, it's a song about love between the brothers and the sisters. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Ako si Senator Tolentino. I commend your dedication for delivering quality news and entertainment which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Ako si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice, it's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies
within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, mga ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog bisan sa damgo gani namon sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lagal hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos nga nananamian na sila kaya kay Sir Ray, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang nga programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yung ko na bala. Ang bala sa tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa estasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado. Solid nga taga K5 88.7. Kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society
while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations, padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over the Congratulations to K5 News FM Iloilo on your third anniversary. Ito si Senator Tolentino. I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Ito si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your third anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa publiko. Pantera noon. K5 News FM na ngayon. Ito ang kampyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pabalik mga ka-K5 sa ating pagpangalagad diri sa Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Surita Jr., ang inyong El Castigador. Mayong hapon kay Ma'am Azon Pineda sa Ma'am Laura Magaysay ang kataan ara sa shoreline ang maagi pakadto sa Aninii, no? May dayod man hapon kay Sir Fred Pascal Jucampo sa Ibanluasang Zaraga, kay Sir Benji Astorias, kay KJ Karisma. May nga pong itamya ko no kulang gabi bilog taga barangay Datagan no Kalinog. Kagatamya ko si Papang Boy Chiva no kag sa pamilya ko Karisma Chiva kag Castor ga monitor sa may banwasang Kalinog no ga sa may barangay Dalagan no Datagan no sa may banwa sang Kalinog galisok-lisok no si Papang Boy Karadyo ya. May dayad ging hapon dira sa inyo tanan. Kumusta daga tupa ang ulan? Naway takbalo sa bukid nga lugar sa probinsya sang Iloilo kon basi sige ang pagtupa sang ulan. Kaya sa may syudad medyo magurugal umon no ang aton sining kahawaan. Alas 5:17 paano tabala punggan ang madasig sining pagtigulang. Nagahina ang aton nga cell division o ang pagbulos sa mga bag-o sining silyola sa aton lawas. Samtang nagaedad na rason kun nga ang madasig ang pagkururinot no sang aton guya pag edad 50. Ang panit ang nagamala kadagahina ang elasticity o kun ang pag-unat. Nagapanaog ang fat level sa idalom sang panit subong man ang collagen availability sa lawas. Paano punggan ang pagtigulang? Mag-DTX 500. Ang antioxidant kaangay sang vitamins, polyphenols kag flavonoids ngayara sa DTX 500 ang nagapugong sa collagen degradation. Iniman ang nagapadamo sang cell regulators kaangay sang retinols, peptides kag growth factors nga lunsay may direktang epekto sa collagen metabolism kag production. Sa DTX 500, hindi lamang panit mo ang magahubin kundi bilog nga selula sang lawas. Younger cells result to younger tissues and organs. Gani protektado batok sa balatian. Ang adlaw-adlaw nga pag-inom sang DTX 500 ang makagrantiya nga hindi lamang nagahubi ng itsura, nagabata pa ang mga selula. Agud mangin healthy, mag-DTX 500 ka perme. Pero halong lang sa mga piki nga nagalapta subong sa publiko sang DTX sa 500. Para hindi magpiki ang inyo siyang ginabakal, yana ka mo bakal sa Klinika Outlet. No, sang Klinika, di Alternativo Medicina Dual na Center. Diri sa may syudad sang Iloilo, may Klinika Outlet diri sa kilid sang Robinson's Place, Haro. May ara man sa may Banwa sa Mayag-aw, sa may syudad sang Pasig,
kag sa may banwasang Kalinog. Pero pwede nyo man mabakali sa kapangunang butika sa inyong lugar. Kag siyempre, pwede nyo ma-order sa Shopee. Kag ang tanan nga produkto subong sang klinika, pwede na ma-order sa Lazada. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ini mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itangoy. Kag parisan man naton sang Mighty C. Kung gusto naton mangin healthy, inom kita sang Mighty C. Isa ni ka-alkaline base nga vitamin C. Pwede kita kainom bisan wa kita kinan-an, hindi magsulab ang aton sini nga sulok-sulok. Sining tiyempo na sang tig-ululan, madamo ang ginatang kaso, so dapat nga may depensa kita sa aton sining kaugalingon, ipaboost ang aton sa immune system para nga mapalayo kita sa anuman nga sahi sang balatian. Alas 5:20 sa aton sining pagpangalagad. This time aton iga-check ang report ni K5 Karen Badilla. Kay subong nga semana nagdadata naman ining mga galapta nga mga mensahe nga may mga nagapang-abduct naman mga K5. Kag sa nagligad kahapon report ni K5 aron may isa to ka 15 anyos nagreklamo na nga sang Domingo sang kagahon alas 2 dira kuno sa may plaza man sang Zaraga na may nagpasakay siya nga ginsakay sa van pagkatapos gindala rin sa may syudad no tapos way man sa kulugin tigin pa confirm tagin kay K5 aron suspect sintas no ang ining nasambit sini nga reklamo ining reported nga abduction wala sang kamatuoran. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kay based na rin sa investigasyon sang Saraga Municipal Police Station, so may ginopdan yagali no ining 15 anyos nga dalagita na gimo istorya kay base akigan sang ginikanan amo giniyos wala mo ni kapon report ni K5 aron daw kita mismo do hindi niya magpati mo kay kung kaysa ti pamatian tang statement sang dalagita daw hindi man consistent amo ni nga daw hindi makita magpati kay mismo sa ginikanan alas 2 kagahon pasugtan mo timo 15 anyos pang bata galagaw-lagaw. No, sino nga ginikanan nga pabayaan yang bata siniman kag syempre di mo bangkuton mo na no regarding diri ga ginkuan na kuno indulog di sa may syudad way sa kabalo kundi nga lugar kay daw basta ga binutig ikaw madakpan ka gid amo na kuno ang isda hindi madakop si ikog sa bakbagid di kon hindi ka na consistent no kaga kon ga binutig ka da patabulion ka da kung kasugid ka matuod di kabalo ka magsabat pero kon gaminutig kaya ang una mga statement kag ang sunod nga statement ay gaangot di way sa kamatuoran kag mismo nagpagwa na sang statement ang ato singa Police Regional Office 6 angot sa saning reported na nga nagalagaw nga mga mensahe nga mayara sa nga nagapang-abduct mga K5 pero dapat maghalong man kita no? Why naman ginahambal nga 100% why giban sang plano nga mag-abduct base pa lang pero hindi kita maglapta no? Sang mga way kamatuoran mga balita ay kung kaysa ti nag-aapekto man no? Sa aton sini nga mental health naton base kulbaan ka man dira pero kung kaysa dumayo magpahog lang bla pero ni magpalapta kita no through GC no tapos amon ko ng reported idaw bukot mayad mga K5 kagilakip lang naton may encounter man dito sa may Negros Occidental may duwa pagig ka NPA ang nagkalamatay para sa Kampiyon Report upod kay K5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. Dapat kabalakan ang publiko sa bugos nga Western Visayas tuho ini sa report nga may nagapang abduct o kon may nagapang kidnap K5 Enrico no iniya ang ginpahayag. Actually dugay ning mga information sang una K5 Karen no galaptabla daw recycle lang gid ko isang mga mensahe kay na pa confirm sa mga pulis isa may plate number man may puti nga van nga amo ning plate number nga nagapang kuan kuno kapang abduct sa mga kabataan pero ginapa-confirm sa otoridad naton nga waay sang kamatuoran. Ini ang ginpahayag K5 Enrico ni Police Regional Office 6 o kon PRO 6 Lieutenant Colonel ako ng spokesperson sa PRO 6 nga si Lieutenant Colonel Arnel Soli sa interview naton kaina sa iya K5 Enrico dito sa Campo Delgado. Suno sa iya nga ang information madugay na ini K5 Enrico kag hindi matuod pero recycle lang gani recycle lang K5 Enrico ang paagi sa text message
kag sa subong ti sa group chat ka K5 Enrico sa social media. Amo na ang rason kung nga nagatugas ang kakugmat sa publiko ka K5 Enrico. Pero why man siyang may malaing nga maghalong man kita, no? While takbalo basi may mga plano man iba nga pang-abdak. Pero amo nang lelbugan ko mag-abdak ti anong himuon ni Labla ka K5 Karen. Oo. Kaga syempre mag-abdak kanaya dapat hindi man damo tawo, hindi man sa mga area nga populated kay bisan pagpalagyo mo ya mahapos sila dakpon kaga diri sa may syudad ti pulis na damo mas palibota. Pero ang bagay naton dili ka magsalig. Pero ang ining abil na galnapta ko isa mga balita mo to hambal naton gaga kadamo sa nakugmat sini ka K5 Karen. Oo, tiyan mo na ang suno sa kay Lieutenant Colonel Solis nga kung may mabaton bala nga information kaangay siniya ka K5 Enrico, ipalabot ni dayon sa kapulisan naton ka K5 Enrico kay ti sa subong may mga numbers naman ang aton nga mga police stations, especially diriya sa syudad sang Iloilo sa ilaya tagsa ka Facebook page. Kundi gani gadto kung lapit man lang abi ang inyo nga area sa mga police station ka K5 Enrico, gadto sa mga police stations naton kag ti ipakita sa aton nga mga kapulisan agud ya nga i-verify ang information kung matuod bala o kung hindi ka K5 Enrico. Hindi iya nga siling nga pagkabaton mo yasang ina nga information, ipasa mo dayon. Oo, daw kwan ang ano kay tawag chain bla. Text chain, ano na? Nga pagkabaton mo, pasa mo naman to, pasa mo sa GC mo, tikadamo naman, pasa pagin sa ibang pagin nga GC, sini ka K5 Karen? Oo. Tiyan mo na nga, ang sa side man sang PRO6, nga kung amo na ganing matabo, sa otoridad dayon ipasa ka K5 Enrico, hindi na kung kay sino pabala, pero bisan pa nga bisan dapat nga kabalakan suno iya sa kay Lieutenant Colonel Solis ti dapat magpangaman man kita ka K5 Enrico maghulo aligmat. Kag suno sa iya ginapasalig sang PRO6 nga ti on top ang aton nga kapulisan sa Bugos nga Western Visayas tuhoy ni sa information agud nga mapabilin bala nga matawhay ang rehiyon naton ka K5 Enrico. Bala mo la inabi nga kaso ni kung may abduction case sa ka K5 Karen mo. Daw ang impact bla on the part sa kapulisan naton nga dako ini nga kaso basta kasong abduction. Sipa do kidnap la ginakuha mo nga again sa iya sa ning will sa iya sa ning nga buot. So amo nang pulisan naton nga basta may reported nga abduction on alert man ni sila kung matuod ini ilabi kun mga kidnap for ransom nga mga information ka K5 Karen? Oo. Tiyan mo na ang suno sa PRO6. Kay kung madumduman sa naligad ka K5 Enrico, una, gindi nga kung bagabla, liwat nga nag-usbong, ang iniya nga issue dito sa may Bacolod City. Dayon, ginsundan diriya sa aton sa Iloilo City, kag sa Aklan ka K5 Enrico. Pero amo na, ang pasalig sa PRO6, nga tiyang aton mga kapulisan, on top sa iniya nga issue, kag sa subong gani ka K5 Enrico, madamo kita sa mga kapulisan naton nga makitaan, nga araya sa mga dalanon nga nagabantay ka K5 Enrico. So ari bala ang interview naton sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. So far, ang hindi nga mga nagalapta nga mga information, hindi matuod. Kung taon naton mga daan na hindi nga mga information nga ginapalapta na lang sa mga kultura naton na wala sang may mahimo. And ang aton advice na sa general public is that hindi magpati and hindi pag-forward sa mga group chats para hindi makatublag sa mga kautura naton. And of course, kung mayroon sila duda, they could validate, they could ask sa nearest police unit to clarify if this information matuod bala o kung hindi. Oo. Sir, ang ining mga naglapta nga information, sir, sa inyong monitoring, sa diin gid ni nagahalin or nagaumpisa? So far, nag-circulate siya mo sa mga group chats, yan iba nag-post sa social media. So, yun ang mga posible and kisa ginapasa-pasa pagit. So that is why as much as possible we encourage nga i-validate ang mga information nga mabasahan before i-forward, before i-istorya. It's because nga kung kaysa hindi mayong effect kay lain ang pag-intindi sa iba. Sir, ano ang mapasalig naton sa public regarding sa ining nga issue, sir? Actually, recognize naman naton sa PNP and wala sila sang dapat nga ikabhala considering na ang PNP is on the top of the situation when it terms to mission order situation diri sa Western Visayas and ang ating nga PNP is doing its best para mapaluntad ang kalinaw ng katawhay kag maprotektahan ang mga pumuluyo diri sa Western Visayas. Okay.
Yes, kaki 5 Enrico, no, sa atong nga mga tagpalamati, si Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa PRO6, kaki 5 Enrico. Oh, so ang sa Saragato ti na-confirm no nga waim to sa kabaturan nagimo-imo istorya ang ining 15 anyos nga bata sa ganit ni Ma'am Ason Pinidas na istorya kuris-kuris naglandi tana. Oh, bala mo mga kabataan subong ba grabe nga magimo man sa istorya no ining mga bataon nga mga pamatanon ta. Laing giban ang henerasyon. Bala mo kapon report si Kaki 5 aron kita yaga pang duwa-duwa na tayo mo. Ay siyempre kamo damo tin mga nasugata nga pareho sila nga mga balita. Sa naligad ni Waitok Balo kuno tunga tuig to may estudyante makuno gin abduct siya. Grabe ang ging istorya gid mapatihan gid. Mga pulis kato that time ga sala-sala. Kung kaisa gani pwede kani balikan mo. Imo istorya Kaki 5 ka rin. Pwede kani kasuhan. Nga iway sang kamaturan ti subong galing kay ang bisan nasyonal ti subong madamo na gyapon fake news gagalagaw. Muna ko kasi di kita magpati-pati anay. Demo na ang suno sa PRO6 nga likawan kaki 5 Enrico no ang pagpalaptaya sang fake news kag ang paghimo-himo sang istorya kaki 5 Enrico kay makatugal gid lamang iniya suno sa PRO6 sang kakugmat sa public kaki 5 Enrico. Ti siyempre kung baan man gilikanan mo yung galing kay ti solihi ako on mo gili nga hadlok lang kigan imo kaya istorya ti usually daw mo ginaan dalagan na sa sitwasyon once may mga reported nga abduction abi nga gin-abduct no ti kulang tawon tama circumstansya do kabudlay man nga may abduction katabo. So amo na nga hindi kita ni magpati-pati sa ni Ma'am Lyrets Pilobilio Lapatis na kay damor kakatama ka strict sa mga bata damor man sila nga nagahimo sang kalainan. Mo gani no kabudlay magpadako subong sa mga teenager ka K5 Karen. Sa dugang pagid naton nga balita ka kay 5 Enrico no tabok kita sa pihak nga isla kay may duha naman to katapo ho sa New People's Army. Grabe, ang napatay ang pagpapa sa building nga grupo. Kay ti may target gid nga daan ka kay 5 Enrico ang 3rd Infantry Division mo. Tiyan mo na nga gahambal to sa nanliga to gani sa presscon balasang 301st Infantry Brigade nga kung mahimo Kaki 5 Enrico, sungka sila sa aton nga trompa. Kay kung hindi sila yung magsungka, ti isa lang na ang ilay nga padulungan. But ang una, maaresto sila sa mga militar, ikaduha, mapatay sila sa inkwentro Kaki 5 Enrico. May mga opsyon ka man sa kabuhi mo no? Pero kung hindi ka mag-surrender, magbalik sa sabak sa gobyerno, ti iban basic atuan mo sa sementeryo. Tiyan mo ni subong natabo naman dito sa may Sitio Pisok, Barangay Buena Vista, sa sa syudad sang Himamaylan, kaki 5 Enrico, sa Negros Occidental. Kay duha naman diri ka New People's Army, way paninakilalaan kaki 5 Enrico, ang napatay sa natabo nga inkwentro sa tunga sang 94th Infantry Mandirigma Battalion, kaki 5 Enrico, no? Nga hibaluan nga or base diri sa report nga nabato naton gikan niya sa 3rd Infantry Division nga nagluntad ang inkwentro matapos nga nagresponde ang aton nga tropa sang gobyerno sa reported nga presensya sang kapin 5 ka miyembro sang Communist Terrorist Group dito ya sa lugar, pero sang pagpadulong dito ya sang aton nga tropa kaki 5 Enrico ti syempre nagresulta ini sang pagbayluhan sang encounter nga nagdugay sang 5 ka minutos kaki 5 Enrico. So sang nag-atras ang ining makawala nga grupo, ti syempre nagpatigayon dayon sang itawag sang operation bala ang aton nga militar dito sa encounter site, kag dito na recover ka K5 Enrico ang duha ka lawas sang unidentified remnants ka K5 Enrico sang Central Negros 2, dismantled na sila ni gani ka K5 Enrico mo sang Komiteng Rehiyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor ka K5 Enrico. So nakuha dito sa encounter site ang isa ka assault rifle 5.56 mm M16, isa ka assault rifle sang 72 o kon sang 7.62 mm M14, isa ka magazine sang M14, isa ka magazine nga long sang M16, ang short magazine sang M16 ka K5 Enrico, duha ka rounds sang CTG 5.56 ml ball, kag ang 7 ka rounds sang CTG 7.62 mm ball, kag isa ka bandolier, kag ang backpack ka K5 Enrico.
Ano ni iyan ka duwa ka ginapalagyahan o kung may iban pagid sila nga nakapalagyong mapilason to. Posible ka K5 Enrico nga may mga upod pagid sila ni ka K5 Enrico no kay sa report to gani sang army nga ti kapin 5 ka miyembro sang CTG members ang ilaya nga nabaton nga information nga may nga ang presence ara iya sa area ka K5 Enrico. Sige, salamat kay K5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Karen Badilla. Na-update lang kita sa saning reported nga mga kabataan nga nagkalipong tungod sa saning impact sa mabaskog sa nga kilat sa ila sa lugar. Okay na reported 4 pero subong 7 na. Kamay estudyante ang ipangdala sa ospital mga K5. Mayong hapon kay Ma'am Nini Ishan Prasya, kay Ma'am Jusa Bataklit Selo, kag ang gabalitor sa aton sa nga pagpangalaga. Pagbalik naton report no, iga-check naton report ika-K5 Kimberly Caluyo kay ang palay production sa Western Visayas nubo. Tungod sa epekto ni sang El Nino Basta ang iban ulihib lang first cropping sabog. Amo ni nga way madala sa pag-ani sa second quarter. Basi na dala di subong sa third quarter yasang tuig. Ang ibang pagkikaduga mabalita sa atos nga pagbalik. Palihog standby. K5 News FM. Championing the lives of the Philippines. After sila, syempre of course, ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka-K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC Patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment,
and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May mo ginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, sa kakadlaw lang gani ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala untas ang iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lagal hindi ko abi ka balogin magkray. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Puro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sa K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom, yung mga bala, ang bala sa tao, yan lain, magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7. Kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. Kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pabalik mga ka-K5 sa pagpangalagad diri sa Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Enrico Surita Jr. ang inyong El Castigador. Ang kaso sang dengue sa bilog sa Western Visayas nagsaka sa 142%.
sa kumbasihan ta ang pariho sining petsa. No, kabilugan 12,000 kamakaso na no sang dengue ang na-record subong nga tuig 2024 kung ikumpara sa ligad nga tuig 2023 yara gid sa 5,000 ka mga kaso no kag masakit na rin kay 24 na ang na-record nga patay tungod sa dengue. Nga istasyon K5 News FM. Amo na kuno ga-star ka mo no sa balahaon matubig nga klase sang lugar nga paborito nga itlugan o kun balayan sa malamok. No taas bala ang hilanat mo kag may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag pagpalanakit sang kalawasan. Kag lakip man may kaupod nga pagsakit sang or may naobserbahan ka ba lang mga pula nga rashes nga nagatubo sa imo guyak kag dughan na yon. Initanan, mahimo sintomas kag may patimaan nga basi may dengue ka. So dapat mo mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio isa ni ka superfood supplement ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides o kon MCT nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas sini sa monoglycerides. Isa nga ginatawag monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa MCT ang absorption kapag usar sang vitamin K sang aton lawas. Ang vitamin K ay isa ini ka fat soluble vitamin na nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung na dengue ka. Ginapanami isang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga gabulig sa proseso nga platelet aggregation nga gabulig man malikawan ang lawas sa bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang ugsaran para pagbalayan sang lamok nga gadala sang dengue virus. Likawan mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag syempre mag D3 Bio the superfood supplement para layo sa dengue. Kung gusto niyo mag-ayo, inom kamo sang D3 Bio. Alas 5:51 sa atos nga pagpangalaga may daging nga hapon kay Sean Damp na kagsubo man sa kay Paul Hidoria gamonitor da sa may syudad sang Pasig. Alas 5:51 sa atos nga pagpangalagad ingagawon tang report ika K5 Kimberly Kaluyo kay subo nga second quarter suno sa PSA nagnubo ang production no sang aton sining humay no ibaloon ta factor ti isa ka factor kay tungod sa apektado kita during the time no sang El Nino phenomenon mga ka-K5 para sa kampiyon nga report o pod kay K5 Kimberly Kaluyo. Alang-alang pa siya partner no kay ka-K5 Kim no standby kay hibaloon naton ang production tikon mag nubo ang production ta kuan naman sini mahal naman ang bugas ni no ginahulat-ulat sa iban san og iba lang 20 pesos nga bugas man basi kon matapos ang termino sini basi hindi ta malabot ang ining 20 ka pesos nga presyo sa bugas no kay ti basta gani nga ang kwan basihan ta ang law of supply and demand basta gani damo ang demand kag gamay ang supply at laban-laban taas na bisan sa anuman sa nga produkto mga ka-K5 no? Basta gani nga ang damo ang nagapangita kag gamay ang supply automatic na may mga pagsaka no, sa presyo mga ka-K5 para sa kampiyon nga report o pod kay K5 Kimberly Kaluyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Enrico nagnubo din ang konsiling nga rice production. Rice production hindi K5 mo din sa atong nga area in Visayas according din sa bahin sa Philippine Statistics Authority upon PSA K5 Enrico. Bali according sa ilo sila nga data nagnubo yan sa 36% K5 ang aton sa rin palag production as for second quarter sampling tuig 2024. Kung mag 36%.
Okay. Adyan sa na isang signal ka K5, Kim. Ano, nagakuan ka mo? Dalagan? Ang patrol? Balikan tabi ang koneksyon natin kay K5, Kim. Quarters ang 2024 ay kara na lang no sa 81,219 na metric tons. Kaga naglubok man diri ka K5 break ang aton sining area harvested o kon balang ginharvestan o kon ang paraparon. Sa area nga harvestan sa sining palay ka K5 break, naglubok ni siya sa 31.8%. Parisang sinasdan nga tuig, yara ini sa 41,833 ka hectares. Pero subong niya nga sa taon na nga second quarter ng 2024, taon na nagnubo ini no sa 28,546 hectares. Ano mga faktor na nagdubo sa ni ka K5 Kim? Ano iban nga mga ginapang umhan sa una pang subdivision na? Wala man labangin ka K5 break. Damo sa mga area nga doon na nangin establishments na or damo naman niya sa mga area nga mga subdivisions na kagang isa man ka factor sa K5 break no arab lang taon na nagdamo naman sa mga nagapanguma na untat na nagbuya na lang sa pagpanguma kay pierde man mo. Pierde man. Masigi ka panguma kon pierde man amo gani ka do ka balik awot kag very ironic nga panguma ikaw, mangunguma ikaw, gautang ka bugas. Arab na ikaw pa nagapanguma, ikaw pa nagkakargot man sa may mga kasikerek. Ti daw hindi na daw balik awot kay ikaw gatanom sang humay, ikaw pa yung waay sang bugas. Ikaw pa gapangutang. Pag kay halang mag-farm into, halang mga buno, mahalang galatol, Ngang signal mo nga daw gakwan na, doon na ipitaw. Liyo ko biyan ay propundo ko nagadlagan ka mo? Dili lang kami, dalo ma. Tiba si ko na arak daga kwan, ga sagang. Ado ka law, ay kasulod mo dihaw. Go ahead. Proplastar, abi. Okay, go ahead. Amo karon na signal ta. Ara na, okay na? Oo. So, amo na pakikiblik na amo man ang mga factors kay Bong. Actually, damo naman sa mga... Ang El Niño, ilang taon lang ang factor na? Balat ang interest ka kay break in terms of farming, no? So, amo na tumungman ang atong yung part ng agriculture, ang ilang sining advocacy nga makaganyat sa mga farmers na sa farming o sa pagpanguma, may kwartang yapon mo no, kakipay break o kung may oportunidad sa farming kakipay ba Enrico. Subong makita natin no, nga mataas ng pagnubok ng atong siling palay production. Kaga na dako man ang epekto kakipay break ng ining El Niño phenomenon dahil sa atong siling Western Visayas kay last time sa data over billion man to yung damages ang sining El Niño phenomenon in terms sa agriculture natin. And mostly sa mga nagkalaguba ng mga panunog or mga naapektuhan, mga mais, mga high value crops, and especially kay big ang palay natin kay 5 Enrico. Sige, salamat kay 5 Kim, kay hambal din ni Sir Polidori. Okay, go ahead. Report na gikan sa PFA Region 6 and iti kay 5 Kimon, Tanyo Kaluyo para sa kampiyon na balita at serbisyo publiko ang kalingawan sa Iloilo. K5 News. Salamat kay 5 Kimberly Kaluyo sa Ma'am Anilia Hardelesa Nagalyo sina tsakto na sir, very poor gidya ang farmers gani. Pinaobra kami farm plan, dako gali gasto. Ang ginansya gamay-gamay, okay pa kung kaisa makaginansya pero kung kaisa daw pierde gid. Amo nang iban nga mga manguma do naguntat na lang. Kung isa do hindi bayad bla, no? Pakabudlay ka na. Pag sumaya gali resto ka pa. Pangutang ka naman kiti ka mahal-mahal sa mga kinahanglan ng farm inputs, no? Mga abono da. Kasi pag-abunuhan, tiniwag man tanong mo. Kag siyempre, mga insecticide, pesticide, paging aperte man kamahal. At ang iba na, why na nagasigi ka farm, mayat pa si Mayor Alice Go, kay ang obraya, farm gid lang, naglako sa farm pro, big time. Kag, tani, may ara man nga kurso nga eating, no? Ay ko na mga farming ni sa ilo nang ta sa eating. Makaon na ta makaon. Sila man ni Sir Paul Hidoria sana hindi na kita guro mag-asa sa
20 kilo nga rice, no? Sa climate change man lang perde na, wala pa da ang iban nga factors. Kung i-adapt na lang tani ang mga strategy sa iban sa nga pungsod. Ang una gani kita pa yang naga-export pero spiak ka sina ga-import na kita subong diri sa aton sa nga pungsod Pilipinas. Ang iba sa mga balitang impormasyon, mabatian karon sa pagpangalagad sa K5 Night Watch upod kay K5 John Alojado Kapulo. Ang ato sa pagpalagad sa nga Webes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Ginadulong sa inyo sa nga klinika Ditex 500 the superior antioxidant sang klinika D3 Bio. Kag sumuhan sa klinika Ditex Copemix kag sang Mighty C. Sa nga lagabang sa bilog sa nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon sa nga President kag CEO Doc Ramel Itang Uy. Sa amon sa nga area kag station manager kag K5 Ray Espeja Umalay. Ako naman inyo lagad ang inyo ka K5 Enrico Tupa Sorita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang himpilan na